Welcome na kayo nagpalagay sa Platuntunan Bombo Report 2nd edition. Pang Domingo edisyon sa Platuntunan na PETSA 18 na kita niya sa bulan sa Desyembre katatlong Domingo sang ika-12 nga bulan katapusan ng bulan sang tuig 2022. Gamay-gamay kita kada adjustment sa atong programa, no? Muna yung naka-second edition sila kita makabinan. So atong mga suki atong nutag pumamati, good Sunday. Makayong aga sa atong mga suki sa atong sinimatagpati sa atong siyo Bombo sa kabusan ng sunod sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Of course, welcome ta mga nagkatutok sa atong sini FB live kag YouTube channel naton mga taga-Negros sa Bacolod di mas kabayan sa Pilipinas di mga bayan sa kalibutan ila na makita mabatihan ato papalagad sila nga aga diri sa inyo Platuntunan na Bombo Report sa 2nd edition. Manami ang silak na haring araw sa piyak sa mga pagtupa sa ulang kagabi kag early siniya nga kagahon. Opo Diyos siningaga Bombo Dennis Rubica. Nung mga balita nga aton ka naman na pagtamod balita aton ni Balon. Siningaga palagan si Platuntunan. Una kita sa aton si mga nagpaunayang mga balita lokal. Governor Yunyo Bong Lacson nagapating ni kamatayon ni CPP Founding Chairman Jose Maria Sison. Maghatag na kuno sang kuan sang kon resulta na sang pag-untat sang ginatawag nga armed revolution sa pungsod Pilipinas. Samtang Negros Occidental Provincial Police Office, wala sa may na-monitor nga mga membro sa police nga engage sa illegal nga droga. Sa balita natin yun sa palibot sang pungsod, ang Department of Health ginpinalon na karon sa high alert status ang mga ospital sa buong pungsod para magresponde sa mga firecracker victims siniya nga Pasko kag bag-ong tuig. Samtang National Economic Development Authority kon NEDA nagpayag sa ila sini pagsuporta karon sini kontrobersyal nga pagtukod no pagpatindog sang Maharlika Fund. Kag sa aton sini balita sa lawasang pungsod Russia plano nga salakayon kuno liwat ang Ukraine sa unang mga inadlaw sa tuig 2023. Kasunod yang ginsapol ni Ukraine o ni Russian President Vladimir Putin ang siniya nga mga military generals. Sa mga balita nga aton nga gapatamo balita nga aton himon o balita nga aton ni Maymayon Siningaga pagpangalagad siya Platuntunan Bombo Reports 2nd edition. Of course, ibalon taman karon pinaka-latest nga preparasyon para sa final round sa FIFA World Cup 2022. 43 minutos na nakaligan sa takna nga alas 6 sa aga makabinang unahan to na si Bumo Carla na para makaprepara man si Bumo Carla karon sa ato siniya nga Santos Manimisa alas 9 siningaga. So sa mga balita karon ni Bumo Carla report ni Bumo Carla may defensor mga natuway nga drug bypass operation diri sa probinsya kasunod sa Bacolod. Of course yung monitoring makaroon sa ato na Negros Occidental Provincial Police Office sa mga kapulisan may mga pulis pablayihan nga engage sa ginadumilian nga droga nga transaksyon nga pakigbahen aring mga detalye ni payag sang PIO sa Nokpo kag mga drug bypass operation. Sa piyak linya, live report sa patrol sa kay Bombo Carla may defensor. Bombo Carla, good morning. Kevin. Yes, Bombo Dennis, good morning. So wala sang na-monitor ang kapulisan sa Negros Occidental Police Provincial Office ng mga kapulisan nga naga-engage o kung naga-intra sa illegal nga mga buluhaton o kung illegal nga droga. Bombo Dennis, susunod kay Pulisutan ng Jodicis Catalogo. So wala ini sila may namonitoran ng mga kapulisan nga naga-engage sa illegal nga droga kay tungod nga kalabulan Bombo Dennis nagapatigayon ini sila sa drug test, no? Especially sa mga nagapatigayon bala sa mga buy-bust operations ang Special Drug Enforcement Unit na Bombo Dennis ang kada station sa Negros Occidental ginapaidalong gid ini sila sa drug test Bombo Dennis. So kapila naman kita mag-update no sa NOPO kung kamusta ang ilas ini nga mga result kalabanan Bombo Dennis nga gagwa is the negative no. So permi ini sila na gina-drug test
dara mismo sa headquarters sa Nopo, Bombo Dennis. So negative ang ila siniya nga mga resulta kagawa sa subong wala pagid sa nga may namonitoran Bombo Dennis. Sekti kung may ara piya sang kung may aras no sa mga mamonitoran di magkapangatubang ini sila ya sa nga kaso kagati Bombo Dennis kung nga man ini sila o kung madula man ini sila sa serbisyo Bombo Dennis. So Bombo Dennis sa pamatian nato na pahayag gikan kay Police Lieutenant John Chris Catalogo. Ma'am, when it comes to natawag na integrated monitoring enforcement issues, especially sa aton nga undertaking sa aton mga kapulisan, especially on mga unit natin nga may ara tinawag enforcement on vertical sa anti-illegal drugs activities natin. Actually, ma'am, for the information everybody, may ara kita sa natawag na integrity monitoring enforcement group o ginatawag natin nga IMIG. Okay. Ini nga special group ini, amo sila ang monitor sa undertaking transactions and activities ng ating mga kapulisan. Which involves kung may ara sila ng mga irregularities sa ila. So sila nag-conduct ng investigation. So hindi naman lipod sa ating mga friends from the media na ang Negros Occidental Police Provincial Office can continuously conducting the drug testing sa ating mga personnel nga nang involved sa illegal drugs operation. We have the monthly, we have the announced, we have the random drug testing. Tapos ang ato may mga agencies aside from the PNP, may kita also other agencies nga na-monitor sa atong kapulisan. Yes. If ever nga hindi ma-monitor sa atong kapulisan, nag-appeal kita sa publiko naman. Kasi ang information dra sa aton mahalin sa publiko, sa atong mga komunidad, just in case may ma-monitor kamo din ang mga kapulisan naton nga wala man naton ginapangayo sinipod just in case kasi hindi man naton tanan makontrol ang pamisaron. We have the large organization, the Philippine National Police, kompleto mo sa natawag nga the disciplinary mechanism. We have the internet lensing. We have the agency nga mga conduct sa naton nga investigation like the NAPOLCOM, like the IAS. We have all that disciplinary units and agencies in which so nga mo na makonduct nga aton nga mga kapulisan if there is no irregularities sa ilang trabaho. But somehow mahalin po ang information naton sa publiko na kung may ara sila na monitor sila. We have the so-called nga tawag nga secretly we can have the information ang aton nga Facebook page naton dira is also open. Ang aton nga mga natawag sila nga cellphone numbers and line numbers. You can call that anyway, and then we have assured sa inyo nga information nga will be considered restricted or somehow secret kaya kung gina-complain natin hindi na makabalog sa patiktahan natin ng inyong identity, ma'am. Amo na natin nga appeal sa publiko. In our utmost knowledge, wala kita sa may naamo nito sina kung among managaning atong appeal natin sa atong publiko kung may ara sila it's better dong i-inform nila kita para ma-action nato na ang ina nga mga problema. Maging transparent kita sa publiko at utmost ang Negros Occidental Police Provincial Office. I am confident that we are maintaining our integrity and image sa publiko nga masaligan asang kapulisan sa Nopo. Bumakala? Yes, Bombo, Dennis, notice aton sini nga mga kauturan. Bombo, Dennis, di ko mayroon ini sila sang nabalitaan feel free no na mag hatag sa information sa aton sini nga headquarters dito sa Negros Occidental Police Provincial Office Bombo, Dennis. Timayo man ibumagkala kung wala sila sa ng monitor o wala sa mga pulis dito sa Negros Occidental nga so far nag-engage sa illegal nga droga, bumukala. Yes, magiging ni Bombo, Dennis, no kay ti kalapay man no nga ini sila yan nagabaka-baka gyud nga mauntat ang pag-engage sa mga illegal nga mga buluhato na sila nga mga pumuluyo pag atap na sinisang illegal nga droga diri sa aton nga lugar sa muna po madanis sa dapat hindi man ini sila yan mag-engage sa mga illegal nga mga buluhaton na Bombo, Dennis. Yes, Bombo, Dennis, isa ka 30 anyos nakop sa gipatigayon niya by bust operation sa Victoria City Police Station sa relocation site Barangay Police upon sa may area sa Villa Victorias Barangay 13 Victoria City Negros Occidental. Ang suspetsado diri maging kilala kay Rogelio Teodicio
Rogelio Judicio, 23 anyos, residente sa nasambit nga lugar Bombo Danis, nakuhaan ini siya sa isa ka heat-sealed transparent plastic sachet sa suspected shabu, amo ini ang buy-bust item. Apat ka heat-sealed transparent plastic sachet sa suspected shabu, amo ini ang nakuha sa iyan ni sini nga posisyon. Nakuhaan man ini siya sa isa ka lighter, isa ka coin purse, isa ka o kung 250 pesos sa nagkanilang denominasyon, kag 500 pesos as a buy-bust money Bombo Dennis. Ang kabugaton sa suspected shabu nagabugat 2 grams kag nagabalor 13,600 pesos. Ang suspetsado yari sa kustudiya sa Vicar City Police Station for proper disposition. Sometimes sa ka-30 anyos, dakop sa intarigay nga buy-bust operation sa nga Manapla Municipal Police Station sa relocation site Barangay Purisima, Manapla, Negros Occidental. Ang suspetsado diri ang ginkilala kay Rodel Zabala. Rodel Zabala, 30 anyos, residente sa nasambit nga lugar Bombo Dennis. Sa impormasyon natin nakuha sa kapulisan sa Manapla Municipal Police Station, ang ini nga suspetsado ginakabig sa ka-street level individual Bombo Dennis. Nakuhaan ini siya sa isa ka heat-sealed transparent plastic sachet sa suspected shabu, 3 ka elongated heat-sealed transparent plastic sachet sa suspected shabu, kag 500 pesos as a buy-bust money. Ang kabaton sa nga suspected shabu nagabugat 9.9 grams kag nagabalor 6,120 pesos. Yari ini siya subong sa kustudiya sa Manapla Municipal Police Station for proper disposition Bombo Dennis. Sige. Yes, Bombo Dennis, sa may nag-report, nagikan sa patrol, ini si Bubu Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Consistent Patrol number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bubu! Tapos salamat, Bombo Carla May Defensor. Mga balita tipo Bombo Carla, sininga agapag palagay siya tuntunan Bombo Reports, second edition. 50 minutos na nakalikan stock na ang alas 6 ngaga. This time ko ato naman report ni Bombo Saldi for the second. Ang pinaka-latest naton nga update kag preparasyon sa final round no, sa aton FIFA World Cup. Sino yan ang magkakampiyon? Of course, di masubo-subo. Ang garatusan niya sa Morocco against Croatia. No? Kagabi makabilan. No? Kaya mo naman nabiling matches no? Para sa aton final round sa FIFA World Cup 2022. Ari pinaka-latest po si kay Bombo Saldi for the second. Bombo Saldi, come in! Yes, Bombo Dennis, no, mayong aga kay sa aton nga mga kabombo ti diri no sa aton nga FIFA World Cup 2022 update sa aton nga ti karon sa gabi balantaya naman ang finals Bombo Dennis no sa tumasang Argentina kag sang France Bombo Dennis. Pero antes na kagabi no Bombo Dennis nang exciting man katamang hampang sang Croatia versus sa Morocco. Although ti mahambal naton Bombo Dennis nga arabala para sa consolation na lang na mo kay naperde ito sila, hindi na sila makahampang para sa finals gid mismo sa grand finals ti apang ti dako nga butang gihapon para sa ila maghampang ya para sa bronze medal Bombo Dennis no ti nagdaog ang Croatia sa score nga 2-0 batok sa Morocco. Hambal gani sa Croatia Bombo Dennis ang bronze nila kuno nga medal, gold na para sa ila. Correct, takto na kay si Pabla. Tawag ang Croatia, bakod man. Pero ti magsiling kaya mag-bronze medal kanaya sa World Cup ya Bombo Saldi. Dako na ni nga title para sa isa ka football team o sa isa ka nasyon Bombo Saldi. Amogit Bombo Dennis, isa pa Bombo Dennis ang 2018 na ang Croatia mo man ang silver medalist mo. Tiyabot silingon, duha na ya kasunod-sunod yung medal sa nadala nila sa World Cup nga magkasunod Bombo Dennis. Pero karon sa gabi, amogit niyang balantayan gid. Amo ning finale. Amogit Bombo Dennis, yung mga football giants gid nang mag-enkwentro, maghahampang ya para sa karon sa gabi sa Lusail Stadium, Argentina versus France Bombo Dennis no kay madumduman naton na palos ang France ang handom ya sang Morocco na panas na to nilang handom sa Morocco kay giduluyag sa Morocco tani nga pisar nga first time African country nga nakasulod sa semifinals nga syempre makuha pagid ang World Cup title. Ti apang ti napanas to nila Bombo Dennis no nga kahigiyonan para sa Morocco ti ang France ya nga amo ang reigning champions ang 2018 sila liwat ang magahampang karon sa gabi Bombo Dennis no para diri sa FIFA World Cup 2022 finals na mismo. Samtang ti ang France no lapit na lang sa tion nga magdaog sila.
Sila na ang mga third team in history nga makadaog sang consecutive World Cup sa Bombo Dennis, no? Samtang ang Argentina naman niya mayara man sila nga handom nga mapabalunan ang ilaya nga talisman, no, kung ang ilang nga ace player nga si Lionel Messi sang iya nga send off syempre balon niya sa iya nga pag-retire. Yes. Ang World Cup title Bombo Dennis nga mangin champion sa World Cup. Nadumduman nato na Bombo Dennis nga ang France nga daan na luyag nila nga mangin back-to-back champion. Mayaran na sa mga nauna nga mga nangin back-to-back champion sadto, gusto nila sila mangin third nga pungsod, no, nga mangin back-to-back champion diri sa World Cup. Kay kalabanan Bombo Dennis nga daan sa mga nagahampang once nga makasulod sa World Cup mag-champion pagka next season after 4 years Bombo Dennis hindi na sila makasulod. Usually amo ginang nagkakatabo, no, nagkakataktak na nagilayon inang reigning champion apang ti subong ya ang France nga nag-champion na last 2018 sila gihapon nagatuyo nga mag-champion subong nga 2022 Bombo Dennis. Samtang ang Argentina naman nangin na makabig nga best match nila, no, ang ilang ulihi nga hampang sa Croatia kung sa diin niya nalutos nilang Croatia sa 3-0 Bombo Dennis sa semifinals. Samtang ang France naman niya, although nga ang Morocco to Bombo Dennis ang ilang pinakamabakusog yang ang ara sa depensa nalutsan tiya sang France Bombo Dennis ang balganis ang Morocco to asang mga fans to Bombo Dennis ang Morocco kuno nga nagpakita sang kabasko galin sa sugod hasta sa semifinals. Pagkalabot to Bombo Dennis sa paghampang sa France daw nangin amateur mo Bombo Dennis amo na ginalantaw nga mainit-init although ang naghampang sa Morocco kung sa France medyo dikit mas ginalantaw nga sa karon nga mas dako ang tsansa kuno Bombo Dennis ang Argentina kay kung mapadayon nila balang ilang momentum dito sa paghampang nila sa Croatia nga na 3-0 nila Bombo Dennis daw dako-dako gid ang tsansa sang Argentina batok ya diri sa France Bombo Dennis. Diyan kay duwa man ka mga baskog niya mga kung sa mukha pa mga striker kag tirador iya sa Francia kag Argentina nga magtubangay gid Bombo Salde. Amo gid Bombo Dennis, no, sang ginabalon bantayan sang madamo nga mga fans gid amo gini sila mga star players pag abot ya sa football. Amo gini sila mga makabig na nga football legend ang iban especially ang sabahin sang Argentina, no, si Lionel Messi nga manogretiro na last game niya para sa World Cup subong Bombo Dennis amo na nga gusto niya gid mabalon ang championship record. Samtang ang ace player naman niya sang France si Kylian Mbappe although 23 years old pa lang ni siya Bombo Dennis. Santo sa iyang record Bombo Dennis, no. Sarangan ni kuno niya nga malabot ang record na subong ni Cristiano Ronaldo malapawan pa posible Bombo Dennis pag abot niya sa edad nga 30 anyos Bombo Dennis. Sa scoring be kung pila ka goal ang na mapasulod nito ni Leonardo to kasi Kylian Mbappe ni bata pa ni Bombo Salde mo. Amo gid Bombo Dennis kay kun ikumpara naton although nga legend na pag-abot sa football pag nagtaas-taas ang edad mo ya 38, 39 na si Lionel Messi Bombo Dennis. Ako na ipaanggid mo ya sa mga 20 pa lang bago pa lang nagladangat sa 20 Bombo Dennis mas mapag-gross na mo, mas aktibo pa na ya katama Bombo Dennis, mas makadugay na pag-abot sa field ya sa dalaga na nila pakadto pa kare sa football pitch na Bombo Dennis. Sakto na Bombo mo nang may kuan mo na may edge or may bintaha gid man kaya kun bataon ka pang karamo sa may dadotod si Lionel Messi kun sa balon ta Bombo Saldi sa experience wise siyempre eksperyensado kay dugay na sa patag sa football kumpara mo abi kay Mbappe nga tibago pa lang prote kun sa edad tanaw mo sa stamina sa resistensya kasi iban pa nga physical factor guro uloban si Mbappe sa mas bata yung edad Bombo Salde. Amo gid Bombo Dennis mo nang balantayan sa karon kung sino ni sila nga duha bala man babaw si Lionel Messi o kung si Kylian Mbappe. Although Bombo Dennis, no, ginalantaw naman na ginalauma naman na sa ilang coach, no, nga sila ni Lionel Messi, sila ni Kylian Mbappe hindi ni sila mangin highest scorer sa hampang. Kay sunugan ni sila nga mga coach Bombo Dennis, no, and sila nga mga star player bantayan na sila hugot sa ilang kasumpong
Tang ila da nga mangindako nga role, although nga hindi sila maka-goal abi, sila ya kay Bombo Dennis magluwas siya sa pagka-striker ya. Mabaskog ni sila Bombo Dennis sa passing. Sila ni siyang isama sa mga ginasaligan niya maghatag sa nga opportunity para sila nga striker nga iban nga maka-goal ya kay mabudlay man na sa part sang striker Bombo Dennis mo. Kumbaga sa volleyball man base setter, dapat kabalo kaya magplastar kung diin mo day plastar ang bola, kung diin nga parte mo da nga ibutang, kung sa diin niya masiguro nyo nga maka-goal nga makasulod Bombo Dennis no. Una ko magtanaw ni Bombo Salde, ang hampang si Argentina kagaw France, hindi ni maglayo agin score, but di negro sa 2-1, tibangkot sino mato, sino mawan, or kung ako pagkipitanaw sa analysis ko Bombo Salde, madag-anay negro sa shootout mo, penalty kick, si mo Bombo Salde. Ati dako-dako gid ang posibilidad Bombo Dennis kay pag-abot niya sa stats sang ilayang mga team niya pulo parehas man dugang panaton nga si Messi kag si Mbappe Bombo Dennis of the nine ni siya nga daan sa isa lamang ka team Bombo Dennis, isa lamang nila Balaka Football Club sa PSG. Team of the nine sila sa PSG, abot siningon basa na nila Hampang sa isa. Correct. Kaya mo sing gani kung hindi ni madag-anay sa 2-1 nga score, madagana ini sa penalty kick kung shoot out lang niya Bumusalde ako na siya sa bawod sing kabakod sining duha ka mga team France kag Argentina Bumusalde. Dugang pa Bombo Dennis no yung mga star player bala nga hambal naton ti hindi man gid sila maka-goal bi kay grabe yung hugot nga pagkabantay sila Bombo Dennis. Naga-score ni sila usually no sa penalty kick. Kaya ang bahin sang penalty kick Bombo Dennis, biskan sindo para yang ma-foul ya sa inyo nga teammates ya. Biskan sindo na dang ma-foul ninyo bi nga defense sa defense be ako nang inyo nga winger Bombo Dennis. O pag-abot ya sa penalty kick Bombo Dennis, ang ginakuha na ya ang best striker. Correct. Usually, ang nag-score mo na makita natin yung kisa ang score sa mga star players, ara lang ya sa bahin sang penalty kick. Bangod ya sa tiun sang penalty kick, sila na ang ginatawag, sila na ang ginapakanto sa tunga, agod ya nga magsipa sang bola versus sa goalkeeper sang kasumpong Bombo Dennis. Kag kung magdangat gid man no pareha sa imo bing ginalauman kon mahimo magdangat gid man sa dira sa penalty shoot out Bombo Dennis no isa gid Bombo Dennis sa bulubantayan ang goalkeeper. Sila gid ang pinakalyabe sa kada team no. Kaya syempre ikaw lang da isa mo, ikaw ang goalkeeper, grabe ang pressure sa imo. Lima ka mga kickers gikan sa imo kasumpo nga team ang masipa matinguha nga makascore sa imo Bombo Dennis. Grabe na ang pressure. Amo na nga usually pagkatapos sa isang hampang nga nagdangat sa penalty shootout, ginakabig nila nga hero ang ilang mga goalkeeper Bombo Dennis. Especially sa bahin sang France no kalang taon naton kaya ang isa sa ilang goalkeeper, ang ilang second pick nga goalkeeper, pure Filipino, si Alphonse Ariola Bombo Dennis no, pure Filipino na siya although nga ang iyang citizenship dito na mismo sa France kay nag-migrate na to ilang pamilya although nga nagapabilin gihapon syempre nga pure Filipino blood kay Filipino nga amay Filipino nga iyang iloy isama ni sa pride sang Pilipinas no yes. Dennis kay last year siya ni siya ang first no nga gin kilala nga first Filipino nga World Cup champion kay ara na siya sa lineup sang 2018 although wala siya nakahampang kay third pick siya nga goalkeeper subong second pick nga goalkeeper makapila naman siya kabisas nga nagsulod sa hampang na Bombo Dennis balantayan na sa karon base maka himo man bala sang iyang history si Alphonse Ariola sa sininga hampang. Sige, bantay tayo ng Bombo Salde no, alas 11 karon sa gabi no, Philippine time. Amo gid Bombo Dennis balantayan ang finals na sa 2022 FIFA World Cup alas 11 karon sa gabi didto naman niya sa Lusail Stadium Bombo Dennis. Kaya mo yan to Bombo Dennis no aton nga update diri sa FIFA World Cup 2022 ini si Bombo Zalde Foro II para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo. Tamang salamat Bombo Salde Foro II sa muntong pinaka-latest kalutusan siyang Morocco against Croatia. Then ang balantayan karon ang final bout no. Sino mangin kampiyon, ma-retain siyang Francia ila Corona or magaw iya sang Argentina ang kampyonato siling 2022 FIFA World Cup dito iya sa may pungsod Qatar. 4 minutos na nakalikas na alas 7 sa standby na kamo sa mga balita pa, dugang pang mga balita. Natipon niya sang Bombo
Radyo Bacolod. Inyo alagad, Bombo Dennis Rubica, para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bumbo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet, mga kabombo, gusto mo ba